Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:02, maing aga, kalibutan, welcome na sa pagbalagad sa Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga Anchorman, Aksyon Art Tayhupon ini sa Aksyon Bryan Morden, talos nga magpangalagad sa inyo sining adlaw sang Martes, tubtob las 9:30, mga kaksyon sa aton sining nga mga kauturan. Bukas na nga aton sining nga Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton YouTube Plus, ang Twitter account mga kaksyon. Yari man ang aton sining nga text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe kag komento. Anong balang dalag ko nga mga balita mga kaksyon nga hatagan naton sang pagtamod subong nga aga. Dito ya sa Metro Manila mga kaksyon, si Presidente Rodrigo Duterte halos nga gusto na nga magluhod, Aksyon Oliver. Agod ayoon ang publiko nga hindi lang anay magwa sa ila sini mga puluyan kung wala pa na bakunahan. Ina ang liwat naman niya sinigin palayag pagkatapos nga padayon nga nagasaka ang numero ni COVID-19. Last day o kon yesterday, masobra 30,000 ang panibago nga kaso mga kaksyon. Suno dire sa aton sini sa Malacañang nga kon magkinaano gid man, no? Ang pinaka last nga option amo ning pag-aristo na gid. For the meantime, ayoon lang anay sa mga barangay kapitanes nga hindi magwa ang mga wala na bakunahan kag kon hindi na gid mapugnan kanaga dinungol sa gihapon ng aton sini makauturan tuod-tuoron ang pag-aristo sa ila, mga kaksyon. Hindi nagiguro si Presidente Rodrigo Duterte ya makaagwanta kag siyempre gusto niya nga ibalik sa normal ang Pilipinas kung COVID-19 ang pagahambalan. So far, amo nang dulo dalag ko nga balita dito sa national mga kaksyon kag diri sa aton sa lokal may koneksyon sining Omicron kag COVID-19. Kung di may mga bago, kita nga mga restrictions diri. Like for Bacolod, ang Bacolod nagapangita subong sang RT-PCR test result nga negative. Bisan diin ka man nga halin nga probinsya, mga kaksyon. Aside sang vaccination card mo, magluwas sa may ispas ka na dira. Magluwas nga mayara ka na sang mga backtrack dira kag iban pa nga mga kinahanglanon requirements sa pagsulod diri sa Bacolod. Naga-require ang City of Bacolod sang RT-PCR test result makaksyon nga negatibo. The same man sa probinsya sang Negros Occidental. Because sa sina nga restrictions makaksyon based iya sa mga executive order nga ginpapanaog sang probinsya kag syudad, ang aton sini Aksyon Oliver nga mga sakayan pandagat tabok sa iban nga probinsya nag-untat biyahe. Anong rason? Wala pasahero. Sino pang mabiyahe sina nga kada musakay sa barko pangitaan kasang RT-PCR test result negative iya nga 3,000 pesos within 72 hours nga validity. Sino pa bing mabiyahe sina anyways pa kompleto tana karon sa patrol with Aksyon Eden Aboso. Ang iban nga balita mga kaksyon tidri sa lokal subong adlaw formally magaabot kag magapungko na ang bag-o yang hepe or direktor sang Negros Occidental Police Provincial Office. Ini siya amo si Police Colonel Leo Pamitan, mga kaaksyon, isa ka Ilocano, pero karon try ta na lang buto ng ilang sini bag-o nga Public Information Officer nga wala sang liwan nagsaka man ang iya sini nga ranggo sa pagka
deputy sang spokesperson subong siya nagid ang head o pinuno sang PIO sang Nukpo nga Police, Lieutenant Abigail Dunasco. Sige, ano ayhan ang mga prioridad no sang bag-ong director? Ano ayan ang talapuson kag padayunon? Ano tong nahimo ni Police Colonel Romy Palgues, probinsya man? Oo, daw mayara man na. Mayara man guro. Inang paalantawon tanig karon kung anong sitwasyon. Las 8:07 na sa aton sini nga pagpangalagad diri sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon ang nagligad tong adlaw ato blang nag-viral mga lulo-lockdown plus Bacolod daw no? Sini nga aga may nagpamangkot na naman sa aton. Wala lockdown dis Bacolod. Si Mayor Bing Leonardia nagpagwa na sang statement last Sunday kung di ko magsala. Ngayon na mga false information gid lamang. Kung sino man ang nagapalapta dira, abi untati nyo na, kaya hindi na manami para sa publiko. Hindi ginamaayad para sa publiko ang ginaubra ninyo mga kaaksyon. Tikon mag-lockdown abing Bacolod, may mabulig kamudahaw. Hindi nyo nasagi palapta na kayang tao, nagasala-sala ang tao. No? Ang nagapamangkot diri, ini sila mga tao nga mapiktuhan kung matigayon gidman ang lulo-lockdown nga ini. Sa pagpaintindi naton sa inyo, ang Bacolod nagapabilin kita sa alert level number 2, no? Unlike didto sa Iloilo nga sila alert level number 3 didto kay puwerte nga pagsaka sang ilaman nga kaso dito. So sa mga outside Bacolod, sa taga Bacolod nga nagapinamangkot, wala lockdown diri sa aton. Pasalamat kita nga ang Bacolod kag Negros Occidental ginaubayan pagid kita iya diri. Agod hindi ta maglulu-lockdown kay nga mabaldagid kita. Las 8:09. Aksyon Hotline 2006 Gold Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Dire kita makaksyon sa iban pang balita, kundi nagahinampot ang eleksyon sa May 9, 2022. Ang nagakatabo subong mga kaaksyon sining hinampot nga eleksyon. Kadamo sa mga hiniro may naga-file to nga ang eleksyon patrason sa 2025. Ang rason nila kay delikado bangod sa COVID-19. Kaya mga tao ti magkadto sa sa presinto rather kag magboto ti madinumog to na kulbaan ining iban nga naga hambal nga basi mangin tunaan sining pagdasig lapta naman ni COVID-19. Pero ti sa panahon sang tipon-tipon kag kampanya daway naman restrictions na gani. Daway naman restrictions na gani ano? So ina nga mga pasuni mga kaaksyon, we don't know kay Comelec naghambal nga madayon gidya ang eleksyon bisan magkinaano. At siyempre budlay man ay lubagon kay iagi pa na iya sa maid-id nga proseso. Pero diri kita kay kundi subong ang term sang aton nga presidente kag vice presidente, lakip na mga kaaksyon ang aton sini nga mga kongresista, no? Kag ang aton sini nga mga senadores. Manubo-nubo gid lamang. Ang presidente ta ang term nila 6 gid lamang katuig. Amo man ang yasang vice presidente 6 katuig mga kaaksyon, no? So inang 6 katuig according sa aton sini pananaw sang iban man nga daw tuman ka nubo kag tuman ka lipot kon mag-implementar gid man sa mga programa ang isa ka presidente do kakulang. Ang aton nga mga congressman naman ini sila 3 lang katuig, no? Ang aton naman nga mga senador anom katuig man blam 3. Lagay doon na lipat na ko, no? Ang ining ila sini nga pagpungko mga kaaksyon, damo gid ang nagahambal nga damo programa nga hindi matapos-tapos sa isa ka termino sang presidente. Klaro gid man pagkatapos abi kon tapos ng termino niya pagabuslan sang lain nga presidente, pagkatapos ang nagdaog
hindi nila close abis ang una nga presidente, ti ina mapurnada ginang mga proyekto nga kung kaisa nabiyaan kay hindi na pagtandugon sang lain nga presidente kay man mga hisaan bla. Amo-amo man na sa mga probinsya, mga banwa kag syudad. Kung hindi nila kakilala ang nagbulo sa ila, hindi nila tawo be. Bayan nila na yung una to nga proyekto bisan mapuslanon to because nga hindi sila nag-umpisa. Bayan na nila. So may ara makaksyon sa isa ka kongresista nga nagduso nga kung pwede himuon nga napulo katuig mga kaksyon ang pagpungko sang isa ka presidente kag vice presidente Aksyon Oliver. Sino ini nga kongresista? Amo iya si Representative makaksyon nga si Aurelio Gonzales Jr. sa Pampanga 3rd District. Ang palayag niya diri mga kaksyon nga ang ining resolution amo ang both houses number 7 nga nagaayo sang duha ka chambers sang Congress nga mag-convene mga kaksyon no sang ginatawag nga Constituent Assembly mga para mag-consider sa mga suggestions, amendments, processes and extension of terms of office of the presidents and vice presidents up to 10 years. Kag 5 years pagid upon elections and another 5 for succeeding re-elections. Ang botsilingon niya diri kon pwede nga himuon nga napulo katuig kag dungagan sang 5 katuig pagid sa pagpa-re-elect tikon magdaog siya 15 katuig ang pagpungko Aksyon Oliver. Ang edad sa Pilipinas nga pwede ka makapapili 45 mo. No? Pwede ka kapapili 45 presidente or 40 mga dira nga mga edad no? Tikon magpapili ka karon edad mo like Duterte nga si Tintana another 15 years 85 siya mahuman kay ti mayong performance ati okay man. Sinrili gani no 25 na eh. Ara pa kapapili pag last election to 94, 93 ng edad. Ti okay man, alin kay way lang dumaog bisan nagakuyog-kuyog na. Way man nagamater sa edad base man taya sa performance kag leadership mo, no? So mo nang gusto sining nasambit iyang House of Representative makaksyon nga si Gonzales Jr. Siya nakit-an niya diri nga daw hindi gid siya supisyente ang isa ka incumbent president nga mag-implementar sa mga long-term nga mga programs and policies kung anom lang katuig ang iya sining nga pagserbisyo. On my own opinion gani ang mga kaksyon niya sa akon nga pananawan gani iya ako pabor ko di mo. Tudman kay kung isa daw ka kuan man tuod no do ka bitin bla pero mag 15 years guro si Inoy mag 15 years guro do lawig na mga pulo tuig guro okay naman na no? Sa mga alkalde gani tag 20 na katuig way gani programa mo. Kung magsobra ang nami pagid diri hindi lang kay sa presidente untaton, halin sa presidente down to barangay, kung tag 3 ka naka-term dapat hindi na pagpadalaganon pagidliwat iya, no? Kundi sa aton diya kon mayor ka, tapos mo 3 ka term Aksyon Oliver 9 years, pahuway ka lang yung 1 year, o isa ka term abi, pwede ka naman kabalik. Daw mo na bla protein nami nga delegate lang ka sa linya ta. Okay. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya si Attorney Renisito Novero, Councilor. Good morning. Welcome to Aksyon Radio Bacolod ni Aksyon Bryan Morden. Maingag nga, Aksyon Bryan. Maingag nga sa inyo bilog nga management and staff sa Aksyon Radio. Kaya sa aton mga palangga at palamati. Aha. Lololimtan talang bisan makadali, Councilor. Si Omicron kag si COVID-19. Kaya okay. Turo trending man subong ang election gid kag plus pagid sining mga bag-o nga mga ginapang duso dira sa Kongreso
Ining si Pampanga 3rd District Representative Aurelio Gonzales Jr. nagduso sang isa ka hagna nagaayo sang amendments nga kon pwede kon tani councilor attorney nga lawigon ang termino sang presidente kag vice presidente kay kon paglantaw niya do kanubo gid sang anom ka tuig implementation of programs and policies and other projects daw hindi gid matapos-tapos. Attorney, una, anong imo sini nga pananawan, komento or anong mas maayo sini attorney? Well, first of all, everybody is entitled to his own opinion. Kaya yan nagatanaw nga ang 6 years, lawig na gani. Ang iba niya nagatanaw nga lipot na. Of course, kung maayo ang presidente, wala gid problema bisa maglawig ka siya. Oh, correct. Ang problema kung malain ang presidente kag ang term sang iyang office under the Constitution malawig, antos man ang pungsod sang malawig. Amo na nga ang isa ka rationale sang fixed period like 6 years agod nga tapos na. Kung hindi sa Mayo, mailisa na siya. Kung Mayo siya, then at least naka-experience kita sa anom katuig nga maayo nga administrasyon. And then, kung may election na naman, pwede naman kita kaplano kung sino naman ang posible ibutang nga maayo na leader. So nga po niya opinion personal, daw hindi ko ugyon siguro sa nga mula nga sahit sa amendment kapon Constitution. Okay na sa ako ng 6 years na term of office ang presidente kag vice president and then no re-election. Kung luyad nila nga may re-election, balik kita sa tong 4 years ang una. Daw medyo sa akon nga pagtanaw daw rationable. Mo man ang sistema dito sa Amerika. Kung luyad nila palawig-lawigon, 6 years, wala re-election, okay naman na. Okay. So if in case gidman na attorney, nakakatong point mo, nga kung tuod ang isa ka presidente nga pungko, hindi manami, maantos kagid sang 10 years, Pero attorney, if in case gidman nga istoryahan ini sa Congress, anong process gid sini nga himo, attorney? Well, ang proseso, kung kay man constitutional amendment ang kinanglan, hindi na sa layi. Ang layi, botslingon, ang Kongreso lang nagapasar. Kada siya pirmahan sa presidente. Pero kung constitution na ganing hambalan, ang may mo sina nga proseso mo nga ang Kongreso may mo proposal sa amendment sa Constitution. And then may decision ng Kongreso either isumiter na sa aton bilog nga Pilipinhon ng komunidad by way of naton ni referendum ratification at isang pong bilog na Pilipinhon o Constituent Assembly. Kung mag-decide sila nga by way of Constituent Assembly, ang Kongreso lang na mag-decider kung bala ang isa ka proposition to amend the Constitution, ila aprobahan o hindi. Pero kinanglan ratification sa Pumuluyo, isumiter kinagihapon sa Pumuluyo sa bilog na Pilipinhon for ratification. So kung himo on ni attorney malawig-lawig nga diskusyon kag proseso ginigali iya mabulubudlay gid tama. Oo, pwede na nila himon sa Constitutional Convention. Pwede nila basically ang pag-amend sa Constitution at sa ating Constitution ang kinatanaw dira either Constituent Assembly, Kongreso, ang Senado, kag ang House of Representatives no pungko ABS 1 or may mo sila decision to amend the Constitution and then submit that for ratification sa Pilipinhon. Or imo sila decision nga ma-call for Constitutional Convention. Karon sa proseso sa Constitutional Convention, napili naman ang kada distrito sa aton pungsod kung sino naman ang ipapungkoon nga representante sa Constitutional Convention. Kagining delegado sa convention, amo ang ma-decider, ma-plano,
masumiter sa ulihi sa bilog naman nga Pilipinhon sang ila proposition kung ano man na, no? Nga proposition to amend the Constitution. So unless that is done, the present Constitution continues to govern the Philippine nation. Okay, i-correct ko lang kay na hindi hagna kundi proposal gila attorney to amend the Constitution, attorney, ano? So kung it is a proposal to amend the Constitution, then they can decide that that can be an appropriate issue for amendment. So if they decide later on that that is an appropriate issue for amendment, then madisider sila kung ano ang ila proseso sa pag-amend, either Constituent Assembly or Constitutional Convention. Pililian malang inagali, no? Anyways, ang ining pagpalawig ginman matuod, imagine mo lang buton 15 years kon magdaog pagid siya liwat, attorney. Medyo malamig-lawig na may katama sa presidente. Daw, mabudlay na sa aton diri kultura, actually Aksyon Bryan, sa ako niya pananawa, personal ko lang niyang opinion, subject to correction by any better opinion and wiser thought, no? Pero sa ako lang yung personal, humble nga opinion, daw hindi na sa siguro nagkakabagay sa aton kultura bilang Pilipino. Do dagig kapable diri sa aton, no? Do kalayo gid, no? Do bisan ako ginalantaw 10 years siguro do pulo pwede pa, pero mag 15 years kay pwede siya ka pa-re-elect amo ning proposal diri daw mabulubogat na sa Pilipino. Ikaw mismo nakit-an mo subong ang disbintahay. Okay man lang matani kung maayo ang atong ginapili. Kag kung maayo ang atong pagpili. Galing ang ginakulbaan ko pirmi every time there is an election, Aksyon Bryan. Ang intelligent voters, ang intelligent method of voting is eclipsed by the incidence of money, vote buying, na ginapaagi lang nila sa leadering system. Itagaan nila kwarta ang tao, ikaw the leader, and so forth. And then sa ulihi, manghatag naman sila, actually, pambakal na. So, inatawag ko na, it eclipsed our political conscience for exercising an intelligent choice during election. So, ang ginapulbaan, kung ako na-monitor mo ang sistema, then, kaduda ko kung makahimo kita wise decision in electing leaders. So, kung hindi wise ang atong decision, most likely, delikado kung magpili kita sa mga leaders nga hindi maayo. Di ba? Yes, correct, good sir. Ano? Di karon kung lawig ang pagpungko, labi na gid kung chief executive, mangin diktatorial ang iyang sistema, labi na gid ang kultura sa Pilipinon, we would normally bend, we would normally tolerant kita no? And then, sige na lang, amo lang na, sige na lang, para lang patawhay lang, para kalmante lang, para wala lang kamo, sige na lang, wala tuntan lang maalinda sa, o kung kuwaon sa Ginoo. Pero meantime, nag-suffer ang bilog na pungso. So ang proseso na lang, to be practical and reasonable, butangan mo na lang sang, hindi man lawig, kag hindi man tuman kalipot na term of office, subject to change by another election. So ang 6 years ini attorney do ka ideal gini subong kwan na do ka standard and ka okay gini sa aton sa Pilipinas subong ang 6 years. Sa akon nga pagtanaw sa subong since 1987 kay 1987 constitution so far okay pa man. It's a reasonable term of office. Sige. Amo mala na nga mo na attorney kay gusto na mo ni na balang may ideya gidya kag may komento sa kaangay sa inyo bilang opisyal diri sa syudad sa Bacolod kag abogado. Attorney, congratulations kay inabalang sa tatlo na ka-survey sang Aksyon Radio Bacolod MBC ara ka pirmi sa top 12 ano, and yesterday nagpagwa kami sa bagong nga survey
ara ka sa ikatatlo ya attorney ano. Anong mahambal mo sa attorney? I-grab ko na lang yung opportunity attorney, go ahead. Well, thank you sa gihapon sa mga pagsalig sa aton mga pumuluyo. Si Atty. Novero, trabaho man lang ang trabaho. Sa kachimpo sang pagsugod with COVID-19, samtang nagapala nag-ganing kadaman. Si Atty. Novero nagalipot sa gihapon. Nagalbisita sa quarantine centers and isolation centers, pangdulong pagkaon. I see. Pangdulong nagapangdulong pa po mga Bibles, the Testament. Wow. Sige kita trabaho and tuptup subong pirmi man kami nag-meeting of the Mayor Ping, Vice Mayor Elisid, ang aton DOC, ang aton nanay City Administrator, ang aton Executive Director subong si Emang, ang aton members ng Emergency Operations Center, ang aton City Hub. Balikan ta sa Atty. Novero, abe. Aksyon Hotline. Nautod kita Aksyon Doors na daligla balikan ta gamay sa Atty. Novero, pasensya gid las 8:28 na sa aton sini nga pagpangalagad. Gin ulayhon ko lang ni pamangkot siya kay consistent bla nga ara namin ko inang consistent ya Atty. Novero ya sa top 12 and ara pa siya sa pinaka pulupuno. Attorney, balik sa imo, pasensya na utod. Yeah, so sige ang atong trabaho and this is of course sincere ta niya nga serbisyo. Pampat kita sa pagpangalagad, seryoso kita sa serbisyo kag wala kita nagatalikod sa atong planasuan. Sa gihapon, si Atty. Novero continues to commit that we will do better than our best. Aha. With that, attorney, salamat sa ibo sa nga serbisyo. Good morning, mabuhay ta aton tanan ka. God bless, attorney. Stay safe kita. Thank you very much. God bless. And my prayer again, may God continue to protect us against COVID-19. Aha. Thank you, attorney. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Aksyon Hotline. Ako pabor ko sa 10 years. Inablang pulo ka tuig daw. Palawig-lawigon tamatod gamay. Pero ti sa Atty. Novero, hindi mo na masugiran kung politika kag inang palangakuan ng paghambalan. Diyan 6 years lang ko. Kay tuod na, kung ang isa ka alkalde, butan tayo sa, example ka lang sa mga alkalde lang, gobernador, 3 years na gani, kung hindi manami performance, daw ibutungon sa mga tao naog sa munisipyo. Tinapagin ang presidenteng, the best nga mention niya bago lang, if the president, tagaan chance abi nga magpa-re-elect after 10 years, maghimo 15 years, pwede nila gyapon madaog ang ila sining palangakuan, nakadepende na sa binayranay sang boto kay hindi man naton matago, hindi na kita mangin ipokrito. Aksyon Oliver, ang Pilipinhon subong niya mabuto kung may ara sang so una gani kuan lang violet lang ginapangita, tapos nag-yellow, tapos subong niya blue na gid. Hindi pala kontento sa isa ka blue kay kung pwede tatluhon mo ka blue. Pasensya gid dato niya matudtod lang nga istorya. Sinobing way ga baton dahaw. Pataas ang kamot be. Buka damo ho, puro butigon ho. Las 8:30 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pagbalik ta karon dugay, check naton karong patrol kag iban pa balita sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga ginagaman apat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga traffic para nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tudtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga pagsiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa inyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang Aga lang kay Madam Homa Lomina, salamat gid sa pagmonitor. Clifford Parinio, si Renz Hamon, thank you gid. Si Connie Laparan, Joshua Bia, naga-monitor man, nag-greet niya lang si Kumaria Vanessa Mayo, kag Jinky Dayalagdon, salamat gid na. Si Tita Juana Stella Raman sa Barangay Sumag, Alfabeto, thank you gid. Si Baby Gregorio Yulo, naga-monitor man sa DSB, upod kay Tatay Dolfo, kag sa iya sining bana nga si Hipli, salamat gid sa poblasyon. Wow. Si Florencia Villacampa, good morning Action Bry. Naga-monitor sa Purok Mahimulaton, Banago, Sinimatinion. Thank you, good. Rona Rihida Trava, naga-monitor man, mangkot siya party sa mga airlines nga canceled ang flights kung san o ma-resume. Sige, check tala na kay gapagwa man na sila ma'am sa mga information mo. Na? Imbang Jocampo, raman sa Barangay Hall sang Maaw. Wow. Dennis Nuestro, naga-monitor man, Christine Minias Villalubos, Jocelyn Sang Comedia, si Boards Asa, good morning, Action Prime, monitor lang Barangay Takuling. Balikan kong iban karon dugay-dugay. Kay diri naman kita sa Piaka Side, morning, Action Prime, mangkot lang kung anong requirement magbiyahe Iloilo to Bacolod. Grace ni Sang Silay. Ang imo nga vaccination card, ang imo sini nga ispas kumara kada backtrack kag RT-PCR test result gid nga negatibo. Pero subong amo ning i-check nato ng patrol abi, no? Kay may ara sang interview sa Action Eden Aboso sa kay Sir Frank Carbon. Ang pagintindi naton mga kaksyon, wala biyahe na subong ang sakayan pandagat, may bigro ining mga fast craft la. Pero mga roro naton na i-check nato na bikon kumusta. Kay ti kung sagi manas naton ka biyaheng pasayron la 2-3 ti anong bing ganaron nilas naman, di bla?
Why gid kundi untaton na lang ang biyahe mga ka-aksyon. Check ng patrol. Patrol reports. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Bright. Amo na ni siya Action, Eden. ang domino. Action Bright. Lain gin man ang energy kung manog Vice President sa NPC, no? Amo na, wala. Wala pa to. Away pa to. Sige. Anyways, Action Bright, amo na ni siya ang domino effect sang pagsaka naman sang COVID-19 cases diri sa aton. Kaya siyempre, given na magtaas ang COVID-19, mahugot naman ang restriction, ang travel restriction, kag protocol, may dugang naman. Di ang fast-craft, Action Bright, padulong Iloilo, gikan Bacolod, vice versa. Temporaryo naman, nagpauntat sang biyahe. Hasta halin gini kagapon, ang hapon nila, Action Bright, wala na nakabiyahe pa, wala na nakabalik. Starting ini tomorrow and yesterday until Enero 15, Action Bright. Ano subong na diba? 11 pa man lang subong, no? Yes, oo. Kati after January 15, hambal ni Sir Frank, mabalaan ina kung mabalik na sila. Depende sa gihapon sa ipatuman nga travel restriction. Kay hambal ni Sir Carbon, actually, ginpangabay gid sila ni Sanday Mayor Jerry Tranya sang Iloilo kag Mayor Evilio Leonardia sang Bacolod nga limitahan bala ang hulag sang tawo agad ba pahagan-hagan ang paglapta sang COVID-19. Tiaradan isla to isla kag suno sa iya hindi niya gusto nga sila ang mangin rason nga malapta ang COVID-19 kay nag-allow sila nga may mga makasakay naman. Action Eden. Action Bright. Action Eden. Ano nga mga sakayan ini kundi may duhataya mo may mga fast craft kita dira, may roro kita. Tanan gini, pating roro sa Manago kag dira. Fast craft lang. Ang ano lang, ang Wisam kag ang Ocean Jet. Okay, so ang roro padayon niya. Action Bright? Ang roro padayon na ya. Yes, oo. Kaya via Dumangas man sila, pero pag sulod sa Iloilo, kinanla nila magpasa sa border sa RT-PCR swab test result. Kasi same man reaction Bryan sa Bacolod. Isa pa gid sa rason nila hambal ni Sir Frank kay isan gusto nila nga magsigisiging negosyo. Kami ara man gyud ba action Bryan mo nga maano bala? May yes man lang kay kung may mga negosyo or may mga kinanlan dito sa Iloilo or dire mabayad pa RT PCR swab test result piladan 3,000 4,000. Hindi iya kabayad silang isa duha ka pasahero. Correct. Nga amo lang ang ibiyahion nila do special trip ang gwa. Amo nang nabudlayan sila kay ti kung madumduman mo nagligat abigan ni Sir Frank sige na ni nga madamo ila trips kay hasta ni sang New Year pila na sila mo. Pila gani plete pagkadto butan tabi 400 pesos ti duha ka pasero 800 gid. Oo. 800 gid. Pero ang burden naman sa pasahero kay makatulong sa Iloilo, mabalik lang man tani kung pagkahapon pero mabayad saya utang sa budget yung 5,000 kay may RT-PCR pa. Pero subong way na gid man niya pasahero. Mismong pasahero medyo kalma man sa pagbiyahe, magluwas lang kung mga essentials abiti sa roro sila sakay, no? Kay way na untat ang biyahe ay dira. Yes, pero kinanlan Manila mag-secure gid action ba kay di man dali-dali ang resulta dayon sang negative RT-PCR swab test result 1 to 2 days pa na maabot mo ti kung plano Iloilo sa Biyernes practice ka na da sang imo ilong kay tuluan kasang katon magkakuan ka lang guro kung mapuli kay gito ya for good abing nga matag isa ka tuig or duha ka bulan ti pwede ka gid ka biyahe pwede ginaya. Okay na ya pero ti usiling mo katuon mo lang tong nubya mo pinag-away ka mo kasagado magasto ka gid ya magasto ka gid ya ti sa una kun ba kung paminsan ron wala ka kuan lang na imo kadasig lang imo tabok si Iloilo lapit pa na Iloilo kita mag-eskalante ka. Lapit pa na magpadon sa Salvador ka gani. Oo. Masakay ka lang, may saka oras, balik ka na dayon. Pero tungod sa COVID subong kag sa travel restriction, kabudlay na gid action Brian. Pero mo na balila ni Sir Frank, wala ta sila yakwan. Wala ta sila wala sila na malabag kay hindi nila gusto nga sila lang itudlo nga rason kung magsige pagit saka ang COVID-19 gan kay mo lang na ara gid ang kapirdihan wala pa sila nakabawi-bawi sa ila siniloses
sa since pag-umpisa sa pandemic. Si subong amo naman ni Aksyon Bray ang natabo. Sige, anong tingo Pero ginagawa? pamatian naton si Wisam Operator Frank Carbon. Eden, ang mensahe sang aton duha ka mayor sang Iloilo kag mayor sa Bacolod is to minimize anay movement sa tawo. Kung mag-iyo kagigman na magtabok pa Iloilo or magtabok ka rin sa Iloilo pa Bacolod, kinanglan may negative RT-PCR test ka taken 3 days or 72 hours before ka mag-travel. Para Makatabok ka. para makatabok ka. Oo. Para nga minimize ang local transmission ng Omicron. Kay guro nalantaw nila ang pwede kadasig na pagsaka dito sa Metro Manila kag ang mga neighboring provinces. After January 15, Aksyon Bray, mabalaan tanay kung ano naman ang status or ano naman ang pagbago. Kasi kabalo naman kita every 15 na sila mo. Nag-update man sa aton sining mga status kung COVID-19 ang paghahambalante. Grabe naman nga Aksyon Bray ang epekto man. Tapos tanang hindi lang sa mga negosyante. Tanang gidya ang panahon mo. Ako kita ko dako epekto sini pero for our benepisyo man Aksyon Eden for the meantime ba. Sige lang, okay lang. Tingo agwan tahon ta lang yan ay. Yes, kita sa wala pa mahimo no kaya ang COVID-19 kabay pa ang dosay man ni gyapon dalon ta nang sa kadalasan ba no kay tingin sa kaya panaga kay punta sa COVID-19 ang mga jeep ta diyan ang boto nga ugpas ta. Ito mga jeep talis Bacolod, duway man niya gasapak sang 70% capacity sa passengers nila. Prangka ng istorya. As in, gidi Aksyon Bray, kik abla, siyempre ka mahal na sila sa Lina, subok, may duga pag ito bunga adlaw. Kasi piliyon mo na nga mag-jeep ka mo galing kay hindi mo na lang pagsakripisyo, o galingon mo da, na magsakay ka jeep na plitik, out sa pisos, kay base, pulo ka pisos, kay base, malakban ka pa. Sulit naman lang nga ito, ng disiplina da, duwaman lang mo, driver kag pasahero. Ang driver, bating man ang pasahero, gilan, at iduwagin sila, bating gilan, gidwaya. Arang disiplina, ara sila alangan ta isalig ta na sa gobyerno karon alang matukod naman si Mayor Bing karon sang task force, ano naman karon, pasahero, abing titulo naman, kaya daw mahiligon man sila magtulo task force, abing. Amo naman yung palibuton mo, pila kabilog sa lakyan sa Bacolod haw, pila kalibo, amo na nagbantayan sa mga mga opisyal ta, sa pasahero na lang na kag driver. Si driver, kung kita niya nga gutok na, stop, distansya ka muna, bisan isa lang kadangaw, please, maduoy ka mo. Pasahero, pagkakita ya gutok, atras, damo sa lakyan, Aksyon Eden, na galing kay isa kag isa, way ka paiway, Aksyon Eden? Correct. Biskan isa na lang makapugko, apat, di ini butang sa apat. Portigid, di way tamahimo, sina, pagkatapos, kung dumamo ang kaso, gobyerno ang basulod. Ay, Pinoy, Aksyon Eden, thank you again. Ay naman Aksyon Bray, wala naman sila biyahe. Why naman sila biyahe. Tapos mareklamo kung matagaan sang agop-upon nga bugas. Expired nga dilatas da. Why gid pa singantuan taos Pilipinas di Aksyon Eden. Thank you gid. Balik-balik sa patrol ang sa Aksyon niya, Aksyon Eden na boso sa Aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita ng sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat Aksyon Eden kung suspender ang biyahe sang fast craft diri sa Bacolod, Iloilo, vice versa. Natanan nga mga nagabiyaheng fast craft mga kaksyon, ang roro nagapadayon. Suspendido man ang bula Aksyon Oliver. Hindi ka na isagi kataya sa loto kay way kasubong talayan. Magabalik ang ila sining bula sa loto dason nga mga sinimana. Kay ang ila didto nga mga empleyado kag empleyada nagpalasitiban sa COVID-19. Do sa Show Boulevard ining opisina nila mo didto sa Metro Manila, suspendido anay. So wala bula, hindi ka mo makadto anay sa mga outlet subong ka magpusta kag
kuan maglaom nga magdaog kay wagi kamo dagon. Pero mga kino iya ti ara, no? Ara lang ya gyapon, no? Saga padayon kay do localize malang na iya mo. Si Lotto ya nationwide ina. Last 8:56 na 56 sa aton sini nga pagpangalagad. Isugpon ko lang niyo kay naluoy man ko nibla kay Renzo Romero bla mga kaksyon. Ang iya sini nga ngalan subong binatikos ini isang publiko matapos gumawa sa mga social media nga siya ang naghambal nga may ara sang lockdown nga mahitabo sa masunod nga mga inadlaw. Kag nagapakilala nga halin sa Malacañang, mga kaksyon tigin kakibot manigani ni Presidente Rodrigo Duterte nga gingamit ang iyang ngalan. Tiaryo, pabalo siya sa publiko nga ang tingog nga nagalapta subong sa social media nga may ara sang lockdown hindi siya kundi daw amo-amo lang. Do Hilo Garcia mano. Pabati ko pala sa inyo kaluluoy maning tawo na inayawan may pamilya manimo. Kag way gini siya puder iya nga maghambal kun siya gid mane. Way gid siya puder nga maghambal nga may lockdown tada son semana. Si presidente kakatol na ng ulo niya dinungagan pag katol sa ulo niya. Ari si Renzo matian ta ba lang? Di siya mag-play how? Okay. Just listen and pay attention to this. This is Renzo Romero, a biologist and one of the consultant from the Malacañang under President Duterte. Please, this is to advancedly inform everyone na sana makapag-stock kayo ng supplies ninyo that will last for the next few weeks. There will be a big announcement maybe tomorrow or up until Sunday that the President Duterte will announce total lockdown for the entire Philippines in the prevention of the spreading of the Omicron variant COVID-19. Again, this is Renzo Romero from the Malacañang office. Amo nang nag-viral nga tingog Aksyon Oliver. Ti consultant iya ho. Kagapon nagpagwa na sa nga statement ka naga-deny. Nga hindi niya accuse na iya. Ginhimo-himuan lang ko sina. Buti kaluluoy. Matiway man to lockdown mo. Si Presidente Rodrigo Duterte galibog ba ng ulo sa nano na nagkatabo sa palibot. Taman daw kadamo sa butahe. May lang kay nagpagwa man sa sang statement niya. Gali amo ng aton pangabay sa inyo. Basta hindi gani lehitimo nga mga mga kaksyon nga mga source ng information dira sa social media hindi ka mo magpati. Diri ka mo pati sa mga ABS-CBN, GMA, mga Inquirer dabla, CNN Philippines dira ano pa mga Rappler, ano pang mga tabloid, ano pang mga broadsheet ano pang mga online nga mga lehitimo subong nga mga balita nga dapat kuhaan nyo, hindi kay kung mga labay-labay lang nga way gidya ngalan. Diri sa local ti Aksyon Radio Bacolod alangan man karon. Diri ka mo pamati, hindi kay pagkabati nyo sa mga inang ginapadala na sa mga messenger way na sang katuuran dira ba susko. Kawaywa ay gidati ang publiko sa nagligad to, isa sa rason kung nga nagpanic buying dito sa Manila. Pagkaon kag mga bulong gani mo. Ining mga paracetamol, mga Newzep kag iban pa nga bulong sa sipon kag ubo, mga BioFlu, kun ano apon gindagsa kay ti amo ning naglagaw nga information. Sa pagkadamo na sa media gid subong bisan sa social media damo kana subong makit-anda nga naga-broadcast Aksyon Oliver mo. Nagabalita man sila. Tapos ang balita niya po joto niya lang sa ispiak nga istasyon kag basahon tapos ang lain pa kay may ara sponsor. May sponsor iya. I'm sorry lang kay gusto talang ni tap na on man sila. Kay hindi ka mo lehitimo mo na. May nakita ko sa lokal mismo diri sa Bacolod. Atob lang ginpakita ko si Aksyon Oliver dumduman mo to. Ginpakita ko si mga newscast ya. Ang pag-newscast ni Action Doors,
ang gina-newscast niya, ako niya balita. Aksyon Hotline. Totoo, may music man siya. May microphone, may mixer, kompleto. Iya, Aksyon Doors mo. Tapos may punta, may sponsor saya. Aksyon Hotline. Do amo na guro. Siling ko ba, grabe, binasa mo gintanan-tanan. Pero okay man lang, hindi man siya lehitimo man nga, kwan mo. Pero nga lain lang bala, gamiton mo yung news ang tao, sang sibo ko galingon nga konsumpsyon. Nga makamani kay mo iya. Untata nyo na ha, kay pwede ka mo na i-report bala sa NTC. Aksyon Hotline. Isa pa gina. Oo. Isa pa gina Aksyon Doors, dito na sa SOR. Ay. Please lang, untata nyo na. Kay pila kadlaw, mangin dalan ina, sang inyo, basi mapriso kamo sa obra nyo. Kay karon obrahan kamo namon balita sa hindi amoda, basahon nyo man, disgrasya gid kamo. Aksyon Hotline. Pero kami diriya sa Aksyon Radio, yung matudto na ding balita namon. Why kami gahimo-himo lang di. Pangabay lang namon, hindi nyo lang gid pagsulusunda tanan-tanan ay balasahan nyo man, kag hindi nyo gamita para sa imo kaugalingon nga income. Aksyon Hotline. Oo. Manaman na pangabay man na namon, pasensya gid medyo stricto kami tingin panginabudlayan man na namon mo. Ginapanginbudlayan man na namon pagkatapos gamiton nyo lang sa inyo kaugalingon nga consumption dira. Aksyon Hotline. So again, para mangin kwan ka mo, lihitimo ang source of information, much better to listen Aksyon Radio Bacolod. Amo na pinakasimple. Mas maayo gid mati kamo Aksyon Radio Bacolod kay diri hindi man naton gid makompleto tanan nga mga balita pero ang pinakalihitimo nga mga balita ari diri. Aksyon Hotline. Kag sa mga online dira sa mga Google kamo kadto da hindi sa Facebook. Kaya Facebook kung kaysa lapaw na dang mga nagaguluwa da. Aksyon Hotline. Magluwas lang kung ga-appear dirang ngalan sang institution gidya nga like Aksyon Radio Bacolod. Pero kini mga online sa Facebook kamo maagi, mabudlabalayan kamo da didto kamo sa Google kadto kag mag-search kay didto sigurado gini ang mga news mga ka-action. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021
Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kang mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang Jesse Nuwayve na mga ka-aksyon. Basahon tanay iban nga mensahe nato na. Good morning, Bryan. Sa barangay Nagasi wala ga pabalo kag wala nagalibot sa ila purok ang mga BHW nga pwede na kapirma kag thumb mark sa sentro ang mga napiktuhan sang bagyo. Partially damaged ang ila ginauna ang ila mga pamilya. Wala gid pulos ang iban indi mga BHW sa barangay sa Nagasi La Carlot. Hari naman. Amo naman ning lain sa mga isyu ni kon palapit-lapit luwag mo. Action Bryan na mention mo makuha RT-PCR test, swab test, gamonitor ko sa ginhalaran silay. Oo, kung magbiyahe ka sa ibang nga probinsya, magsulod ka di, dapat may RT-PCR test result kagid nga negative. Amo man ning gina-require to subong sa Iloilo, no? Amo man ning gina-require. Action Bryan, mangkot lang ko ang OFW halin sa Manila nga negatibo na sa swab test pwede na makapuli dayon. At pwede gid kay didto pa lang sa Manila nasala na sila nasala na to mga kaksyon ano. Sige, salamat gid ano. Sige. Dali gid lang check na to nabi kay kahapon nga adlaw formal na nga nag-assumer makaksyon sang bagong post diri sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ang bagong director, no? Bagong director si Police Colonel Leo Pamitan, brother. Didto ginpatigayon sa Iloilo, no? Sa Iloilo. Pero
Subong adlaw, I understand, ano galway biyahe, no? Pero may roro kita basi dito nagsakay bla. Subong adlaw, posible man nga ari na diri kag magapungko na gid siya, no? Pero check naton abi, initially ang PIO mga kaksyon sang Negros Occidental Police Provincial Office regarding si Steve Villeza, nakakadlaw man ko sa imo. Ba ang naga ginmit lang mo nga TV station kag news tabloid daw wala gid salig ang mga tawo kay pro na ila tanan labugay man. Gali. Pro sa tuod lang kung hindi magpagwa Malacanang sa ila official page, hindi ka mo magpati kay forward man na sa akon mga message ginkadlawan ko lang. Ay, ano ko no? Ay, sus, disgrasya. Ate, sige, way tamahimo, no? Way tamahimo kung maginamo sina. May meeting na siya with PD. Okay. So, ari na di si PD. Subong. Sige. Actually, si PD, ari sa Negros na. Gamiting sila. Sige. Pakarunanta pakarunanta. Kung anong meeting nila, mga kaksyon, no? Labayan Eduardo Jr., good morning, Aksyon Bryan, pa-shout out kay Rosel and Junjun sang Iloilo. Sige, salamat gina, no? Si Novi Valencia Subaldo Araman, Evelyn Tumakin Brosi Icorb sang Sipalay. Si Jirel Gadudo Araman naga-monitor. Vanessa Mayo, thank you gid sa pag-monitor kag upod si sining bana niya sa clinic husband niya. Salamat gid. Si Virgil Pindao kinabasa sa Silin Homes, salamat gid sa pag-monitor. Otay Benedicto sa Victorina Heights Mansilingan. Giselle Franco, salamat gid. Lilia Taton, good morning. Si Rodora Shoko, Alex Fuentes, salamat gid sa inyo sining pag-monitor. Bawalang alang aton sining PIO. Sige lang, pakaronan naton mga kaksyon, ano? Ang iban pagid nga mga balita karon sa aton sini nga pag pangalagad para at least may ideya pagid kamo sa mga information karon diri sa syudad sa Bacolod. Ang mga kaksyon, ang Negros Occidental Subong, mga kaksyon, inang may ara sang mga booster shots na sa mga utod naton nga gusto magpa-booster man anytime. Kag bisan diin pagani ka taga Bacolod ka ko Negros pwede gid, ano? Kay diri man lang sila sa nang ilang dira hotel dira dira pwede kada kasulod mga kaksyon. And inang ginatawag nato mga kaksyon diri sa Bacolod, sa mga malls naton, barangay, padayon man ang bakunahay. Kagabi nalabyan ko da sa Lopez area sa may circumferential road sa may Burgos da. Ang isa ka kalananda nga 24/7 galinyaman ang magpabakuna. Daw damo nagin man nagpabakuna. Ang isa ka balita makaksyon diri sa Bacolod gin kakasa pwesto bilang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw si Police Major Ruel Kulanag. Umpisa sa tong Enero 7, no? Sang Biyernes. Ini ang ginpalayag makaksyon ni spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Posible may connection ini sa nagahilapit nga piniliay. Gin-reassign man lang sa iban nga mga makaksyon ang ining si Kulanag na diri sa syudad sang Bacolod. Check naton kung sino nga appoint nga ibulos dira sa Bitaw. Sige. So far mga kaksyon ang mga balitaan subong nagapabilin kay Omicron dito sa national. Diri sa local ti matulot tawhay man. Last 9:25 na sa aton nga pagpangalagad, buslo-buson ko na lang mga panamyaw sa mga utod tawa. Jose Mongcal Torilla, Labayan Eduardo Jr. nagamonitor ban sa aton sining nga pagpangalagad. Na? Sige. Karon sa hapon sa gabi, standby sa action firing line. Kaya dungagan ta mga dalag kong balita. Pero karon pa lang sa udto sa Action BBB, mapuno na kamo sa mga pinakaulihi kag latest nga mga information mga kaksyon. Sa ngalan sa regular nga Anchorman, Aksyon Art tayo po ni sa Aksyon Bryan Morden, nagapasalamat gid mga kaaksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo
Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Good morning. God bless. Aksyon Radio!